dita sa siyudad sa Iloilo, no, sa aton sining nga mga pito tanan ka mga police stations. May lakip na mga pila ka mga hospital reports mga kabistado tungkol sa kay kabistadong Boni Somblingo. Samtang sa iban pa naton nga mga balita kag information mga kabistado sa dugang nga mga balita kag information ay isa ka babae mga kabistado nga 56 anyos ang ginreport nga napatay bangod kay naigo sang isa ka armas luthang nga ginapanag-iyahan sang iyang bana Moriones tigarapon ni Santissima Gido. So white na kabalo pero ang informasyon diri nga daw hindi ni siya shooting incident kundi daw accidental firing kay nagapanglimpyo kuno ang asawa nga 56 anyos samtang gapanglimpyo sa sang ila nga sulod balay natandog yato ang isa ka pugakhang nga ginapanag-iyahan sang iyang bana mga kabistado nahulog ang ining nga pugakhang kag naigo gisadughan ang ining biktima nga 56 anyos nga babae nga mo na kabangdanan sa iya sinakamatayon samtang gindala pa sa ospital pero gindeklarar ini sang mga nurse kag mga doktor gindeklarar ini sa mga attending physician dito sa may Haniway Hospital mga kabistado nga napatay ining 56 anyos nga babae ginsurrender man sang bana ang iya sining pugakhang ay Moriones naghapot-hupot ka pugakhang ginsurrender man sang bana ang pugakhang nga mo sini ang naglupok kang nakaigo sa dughan sang sining biktima nga 56 years old nga babae mga kabistado ang pamilya sang biktima kag lakip na ang mga pamilya kag kapartidusan ang ginreport mga kabistado nga hindi naman magpasaka sang kaso kontras bana nga nagapanag-iya sang pusil kay konbensido sila nga aksidente ang nagluntad sa sining pagkaigo sa dughan sang biktima nga 56 anyos nga amo ana yung kabangdanan sang iya sining nga kamatayon. Samtang may mga follow-up report kita may kang tanan sa sining natabo nga daw harassment sang ginapatihan mga katapo sang New People's Army in report nga daw mangharas kung tani sa ining ginapamtangan nga detachment sang ato sining Philippine National Police sa mobile group company dito sa may Banwa sang Tubungan ang ginreport mga kabistado nga harason kung tani sang ginapatihan mga armado nga mga katapos ang New People's Army apang naglabot ini sa inkwentro instead nga harassment ang paghimuon sa ato sining nga mga ginapatihan sa aton nga mga pulis nga mga katapos sa New People's Army pero naglabot sa punto sa inkwentro mga kabistado naglawig sa mga 5 ka minuto sa inkwentro mayo man kay wala sang pirason sa part sa makatapos sang Philippine National Police sang taga mobile group company kag wala man sa may napilasan sa mga katapos sang New People's Army ginapatihan nga New People's Army mga kabistado di pamangkot naton kamo mga NPA gid man tuaw abi pagwaabi statement kag pagwaabi sang sang balita kag statement ang aton sini makatapos sa New People's Army pili nyo mapadala diri sa amon inyong statement pinagi sa aton sini nga email address no ang email address sang Radyo Bistado pwede man diri sa akon nga ni personal gid mismo no sa aton sini nga email address sa John Capulo or John Capulot@gmail.com amo na nga to sini nga no nga email address no pwede nyo ma-email diri inyo sini nga nga statement sa mga katapo sa New People's Army email kamo di sa amon sa johncapulot@gmail.com may na kay para nga namon mabato namon niyo sining email kung bala matuod kag kamo gid man bala ang nagpangharasto kag nangin inkwentro nga na inkwentro sa ato sining mga katapo sang mga katapo sang Philippine National Police kun police mga kabistado
sa dito sa may banwasang tubungan sa ila mismo nga detachment dito. Oh. Istoryahan tara karon may kabistado rin sa ato sila nga pagpangarako na tara mga follow-up report nagikan karon sa kay kabistado ang Aaron Refuyo samtang ang mga bag-o karon nga mga hipis ang mga ato sila nga tagsa ka mga police station dun sa mga bataon ginbutang ini sila ginpang ginkuan sila ginpang reshuffle ginpang reshuffle ang mga hepe sa ato sini nga mga tagsa ka mga police precincts o tagsa ka mga presinto diri sa may syudad sa Iloilo sa ato sini nga Lapas Police Station, sa Haro Police Station, Mandurriao, sa Mulo, sa Ribalo, kag sa city proper naton. Ayara pa sa Lapos mga kabistado, no? So ining mga balita kag informasyon mga kabistado sunod diri sa kay police colonel full police colonel na sa Galino abi ko na lieutenant colonel pala ang report informasyon kita kuno tatlo nagbilog yang tatlok bilog ang timbulog sa iyang baga. So full full pledge colonel na ni siya, no? Si Police Colonel Joris T. Coronica suno sa report nga ginpang butang yan ikuno mga bataon nga mga hipis ang tagsa ka mga police station naton diri sa syudad sa Iloilo kay para kuno nga mangin aggressive most especially ang iya sininga target karon amo ang number 1 nga target amo ang pagpangampanya turutudo kontra sa illegal nga droga mga kabistado ba uyon-uyon ko gid uyon-uyon gid sa radyo bistado uyon-uyon ginamo na kay kun ang iya sininga konsentrahan amo ang pagpangampanya kontra sa illegal nga droga nanamitan gid kami sinaka uyon-uyon ko gid niya katama kun amo sina mga kabistado ang bistado ang first priority ni Police Colonel Joris T. Coronica mga kabistado bistado para nga mabalanta ko nanong performance siya may kantara sa pagpangampanya kontra sa illegal nga droga bistado kay nga daan nga nangin kontrobersyal naman suwong ang illegal nga droga diri sa syudad bistado Oriones tigarapon ni Santisimal ang tawa niyo bala kung ano ang gakatabo suwong sa illegal nga droga bistado ang natabo nga pag hiwat sang drug by bus operation bistado sa ngaton nga mga pulis ilabi na gid ang Regional Police Drug Enforcement Unit bistado ang RPDEU bistado amo ini ang nagahulag karon sa pagpangdakop sa mga drugista diri sa bilog nga syudad sang Iloilo bistado syudad lang na target nila kay probinsya da wala pa bistado syudad lang anay suwang ina target sa aton nga mga pulis bistado kay way pa kita kabati sa mga dalagko gid nga mga balita nga mga ginpangdakop nga mga drugista bistado sa bilog nga probinsya sa Iloilo bistado kay posipo subo mga taga-probinsya siling sa taga-probinsya siling bistado target nyo Iloilo City nya sige magwa-guwa may blood ray kami mamugad-pugad kami ni Mimo kami sa amon pugad-pugad ya sa bistado sa probinsya kaya ang probinsya daw pahimunong subo nga gito gipo subo nga bistado mga kabistado bistado lain sang una nga aton sining mga katapos sang pulis ang pangampanya kontra sa illegal nga droga mga kabistado no pagwaswas diri sa may syudad sa Iloilo may kuan mong may sabat ang probinsya mong bistado when it comes to drug by bus operation o kon illegal drugs operation sa ato sining nga mga pulis bistado subong niya Iloilo City ang concentration ang probinsya subong daway kakbati bistado daway patakbati sinong bag-ong provincial director sang Iloilo Provincial Police Office man bistado daway gahulag imo nga mga tinawo bistado ano na naga-concentrate nagmudra sa illegal gambling bistado ga-concentrate nakamuda sa gambling daway kamo ga-concentrate sa illegal drugs bistado
Ka-concentrate ka muna sang baton, ay nanom ning baba ko ni Pistado! parte sa mga proteksyon mani halin sa illegal gambling. Pistado! Daw kuan gid masako gid naming ganansya. Pistado! Hindi bla? Pistado! Ayaw diri sa Iloilo City mga kabistado. Pistado! Ang pagpangampanya kontra sa illegal nga droga, no? Amo ni kuno ang concentration karon ni Police Colonel ni Police Colonel Coronica. Pistado! Police Colonel Joris T. Coronica. Pistado! Di ilang tawon na to nabi kung diin gid ang abilidad. Pistado! Kay kami nga mga katapos ang media, ya mo sa especially ang radyo bistado, ya Colonel. Pistado! Maupod gid ya sa imo sini nga pangampanyaman nga Pistado! niya nga aton sini nga kwan nga ginakonsentrahan umalipas ang una. Pistado! Ang iban damo-damo na sa mga nagaklaim nga sila ang nagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Pistado! Di okay lang nga paklima lang na sila. Pistado! Ang aton ya simple lang no, gipos lang kita pero Pistado! ang agi mga kabistado ara bla. Pistado! Agi bla? No, may agi bla ng Pistado! hugtanay paha kung hugtanay paha. Pistado! Kami iya Police Colonel Coronica, why gid problema sa amon labi na sa radyo bistado kay kami mismo Pistado! ang nagaupod ka nagasunod sini kay gusto namon maubos papas ang mga illegal drugs diri sa bilog nga syudad sa Iloilo. Pistado! Tiko namon ang imo konsentrasyon ko namon imo sini nga first priority. Pistado! Plakpak kami tanan kag welcome diri sa Iloilo City. Pistado! Tawon tang kuan kung mapapas mo ni sila tanan-tanan kay perting daan, no? May mga nagaguluwa kita nga mga balita kag information. Pistado! Nga mga kabistado, nga may mga pulis na gani sang una, nga ginpang i-reassign, ginpang saylo sa iban nga mga lugar. Pistado! Basi kon Pistado! tayo siguro makamit kita sini personal sa kay pulis Colonel Coronica. Pistado! Hindi man na pwede nga ipalayag tani sa kahanginan ang amoni. Pistado! No, nga mga informasyon. Pistado! Kay may mga pulis ang una nga involved sa illegal drugs. Pistado! Mga bata-bata sang una ni Anhing Dragon kag ni Anhing Buang. Pistado! Nga ginpang assign na gani ni sila, ginpang tapok na gani ni sila sa mga binukid sang Kamburanan. Pistado! Iling sa akon nga kilala niya din na pareng binukid sang Kamburanan man. Pistado! Tultol niya sa binukid sang Kamburanan. Pistado! Ang binukid sang Kamburanan dito nas tapas amo nang lugar sang mga pertik damo nga mga NPA to. Pistado! Pistado! Ang iban mga kabistado nga mga pulis ngayon pinanghaboy na to sa Malaybalay, Bukidnon. Pistado! Iban pinanghaboy na to kung saan diin nga mga lugar bangod nga ini sila ang involved sa illegal nga droga. Pistado! Ini sila mga bata-bata sa nguna ni Anhing Dragon mga kabistado. Pistado! Pinangtalas na ni sila sa iban nga mga lugar. Pistado! Pero Moriones ti garapon ni Santissima may mga balita kita nga informasyon base kon Pistado! bag-o sa panulukan kag bag-o pa lang diri kag hindi pa familiar diri si Police Colonel Coronica. Pistado! Sa kay Police Colonel inang Joris T. Coronica da sir, no? Kabay pa nga nagalantaw ikaw subong kag kabay pa nga makalabot ini sa imo kay manti Hiligaynon ka man, Ilonggo ka man, taga Negros ka man, no? Sa nakuha nato impormasyon no, taga Negros ka man suno sa imo. Pistado! Base kon familiar ka man sini o kon base kon hindi ka pa familiar sang sitwasyon diri sa Iloilo City. Pistado! Sang una sang time nga siya bulais ang Iloilo City, Pistado! sa announcement ni former President inang Rodrigo Rua Duterte. Pistado! Tatay Digong. Gindeklarar yan isang una kag gintawag ang Iloilo City nga siya bulais. Pistado! Sang siya bulais pang Iloilo City, Pistado! amo na ang rason kung naging tawag ni Tatay Digong sang una nga siya bulais ang Iloilo City. Pistado! Kay halin sa General Regional Director pakadto mga kabistado sa mga rank and file nga mga pulis diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Pistado! Kag sa bilog nga Region 6. Pistado! Halos 90% sang mga pulis Pistado! ang nagabalaton sang kwarta halin sa illegal nga droga. Pistado! 80 to 90% sang mga pulis sang una Pistado! ang nagabaton sang kwarta halin sa illegal nga droga. Police Colonel Coronica basim lipa basi kun ginapanomdom tamalangka Pistado! para nga at least
aware ikaw o kon makapreparar ikaw sa sitwasyon sa Iloilo City? Pistado! Kabalo ako nga ti hindi man na pwede nga antes ka magkadto di. Pistado! Waay ka sang pag himo sa kung pagkandak sang ginatawag naton nga background checking, no? Ilabi na gid sang pag pamangkot kung ano ang sitwasyon sa Iloilo City antes ikaw na-assign diri. Pistado! No? So, amo na siya ang background. Ang background diri sang una, mga kabistado, almost 80 to 90% sang mga pulis sang una, including the regional director during the time. Pistado! Nga nagabaton sang kwarta halin sa mga durugista diri, most especially sadtong napatay nga si Anhing Dragon sang una. Pistado! Mga kabistado, amo ina ang rason kun nga gintawag ni Tatay Digong ang Iloilo City nga most shabualized city in the Philippines. Pistado! So, karon amo ni Tatay Digong ang aton sining kwan, no? Ang aton sining nga Pistado! nga hambal, no? Amo ni karon mahambal naton sa imo, Police Colonel Coronica. Pistado! May mga nagalabot na diri sa aton nga informasyon. Pistado! Kay hindi man pwede nga ti halin sang una sang nagakampanya kita kontra sa illegal nga droga nga ginharas na gani kita sang una nga time. Pistado! Kay dito pa kita sang una sa Aksyon Radio. Pistado! Mga kabistado, no, ang tanan nga mga harassment ginhimo to sa amon sang una sa istasyon sa Aksyon Radio sang una to. Pistado! No, may habuyan, may pungkuyon ang istasyon sang mga mabaho nga mga butang. Pistado! Mga baho nga mga baog nga mga itlog, mga hinugasan sang isda, mga hasang, mga Pistado! hasta gani ito mga pinutos nga halin sa comfort room, pasensya sa mga nagapanyaga. Pistado! Inpungkoy sa amon dito sang una sang ato pa ko dito, no? Bangod sang ato sining nga massive ukon. Pistado! Tudo gid iya nga pagpangampanya kontra sa illegal nga droga during the time. Pistado! Karon, mga kabistado, Pistado! sang pagpungko na ni Tatay Digong, Pistado! ginpang-identify, no? Ginpang-identify ni President Tatay Digong Duterte Pistado! ang mga pulis nga nagabaton sang payula halin sa mga durugista diri sa syudad sang Iloilo, mas especially sa kay Anhing Dragon. Pistado! Ginpanglawag ba halin sa general hasta pakadto sa mga colonel, hasta pakadto sa mga major, hasta pakadto sa mga rank and file. Grabe nga linawagay sa mga ngalan mo. Pistado! Damo-damo involved man nga halos nagalabot kani sa ato sini nga pag Pistado! posisa halin sa 80 to 90% sa mga pulis ang unang baton kwarta halin sa illegal drugs. Pistado! Halin sa kay Anhing Dragon. Pistado! Mga kabistado, so ining mga rank and file nga iban, ang mga kwan, ang mga colonel kag ang mga general, no? Ginpanghingalanan ato. Pero ang mga rank and file wala mangalanan. Pistado! Pero ang ginhimo sa ila, mga kabistado, ginamat-amat sila nga ginpanghaboy sa kundiinto nga mga lugar, ginpang-relieve sila, ginpanghaboy sila to sa mga binukis ang Kamburanan, Pistado! sa mga Bukidnon, Pistado! sa mga diin pato nga mga lugar, ginpanghaboy ini sila diri sa aton. Pistado! May ara nga maginpanghaboy to sa haniway to sa kundiin pagid nga mga lugar nga mga malayo. Pistado! Ining ginpanglapta ni sila, wala sila gintingob, ginpanglapta sila kundiin mga kabistado. So, Police Colonel Coronica, may informasyon kami nga nabaton subong pila na kabilog. Pistado! Pila na kabilog nga mga pulis nga involved ang ila pangalan sa illegal nga druga nga ginpangtapok sang una kundiin nga mga lugar. Pistado! Ang ginpang-recall na mga kabistado. Pistado! Way kokbalo kag way kimikbalo ko sino nagpa-recall sa ila. Pistado! Ginpa-recall bala sila sang regional director, sang city director, o kon sang mayor diri sa syudad sang Iloilo. Pistado! Kay okay malala kung tani kung gin-recall sila,
binutang sila na ito sa may Campo Delgado, Pistado! pinaplastar sila to sa Campo Delgado sa holding center. Pistado! Okay man lang na sa amon, galing kayong masakit dire. Pistado! Kaya nakuha naton nga informasyon mga kabistado, no? Ang nakita naton ka nakuha naton nga mga informasyon. Pistado! Nga ining mga pulis nga ini nga sadto ara ang pangalan kag involved nga Pistado! nagaserbisyo gid ka nagabaton kwarta halin sa mga durugista sa una. Pistado! Nga ginpangtapok sa ibang nga lugar, pinang-recall sila kag diri sila ginpang-assign sa syudad sa Iloilo. Pistado! Ang malain pa mga kabistado kay instead nga ang ila sini nga mga assignment na dapat ani sa mga Pistado! sa mga simple nga mga assignment na dapat butang las dalan blada pa himuon traffic police daw. Pistado! Pero masakit sini diri mga kabistado kay ang report ng impormasyon Pistado! sensitibo pa nga klase sang sensitibo pa nga klase sang departamento ang gin assignan o kung ang ginbutangan sa ila. Pistado! Amo ni siya mga kabistado. Pistado! Ang mga nagalulusot sa aton nga mga balita, that's why gina-confirm naton karon kay may mga ngalan kita ka mga apelyido sa mga pulis ngayon Pistado! nga rin sa aton tanan-tanan, nga pinang-recall ni sila kag ibinutang sa sensitibo nga departamento. Pistado! Mga kabistado, may mga ngalan ini. Ini sila mga kabistado ang Pistado! sang una ginpangtapok bangod kay involved ang mga pangalan sa illegal nga droga. Pistado! Daw makasiling kita sininga rin naman, nagamatamat man sila, ari naman, no? Amon na naman ang lain pa kay nga drigid sila gin-assign sa Iloilo City, kaginbutang pa sila sa sensitive nga klase sang posisyon. Basi waik balo sinis Kernel Coronica laban-laban man nga ati, totally blinded pa ni siya kay matibag o sa assign di mo. Pistado! Kernel, no? Makachimpo, makadto ko personal si mo. Pistado! Dali nga duwa maistoryanay parang makapangapi-kapi matang duwa, no? Pistado! Na istorya tayo nga duwa, na wala diri wala dito. Pistado! Karius man to bala sang pag-abot diri sang una ni Police Colonel Batiles, bla. Pistado! Sang pag-assign diri ni Police Colonel Batiles mga kabistado. Pistado! Pero pangapi kami nga duwa yan ni Police Colonel inang Batiles mong. Pistado! Istorya mi nga duwa kuan mong, pero pangapi kami nga duwa. Pistado! Mga kabistado, no, ti sa sunod, mamasyar ko na si mo, Kernel, niya kay maistorya matada, mga pikapit nga duwa. Pistado! Paano kay para nga makakuan man tayo. Pistado! Maka-meet and greet man kita, kay isang kagapon sa meet and greet mo. Pistado! Mga reporters ang nagatubang si mo to, ti. Pistado! Ako niya personal, ako lang isa yung makanto si Muda, pagkatapos, ma-meet and greet man kita. Pistado! Kernel, ayos, hola, sige. Pistado! Sang una, sang si Police Colonel Batiles, ang ari, diriti nag-meet and greet kami ni Police Colonel Batiles. Istorya man kami nga duwa, kami lang nga duwa. Pistado! Imayo man ang nangin resulta, mga kabistado. Pistado! Tinamo-damo mo sa mga kriminal, kinamo-damo mo sa mga inang drug personalities nga mga nagkaradakpan, dire. Pistado! Iya lang na iya style ni Mayor Jerry Treñas nga maghambal nga wala sang performance si Police Colonel Batiles. Pistado! Nga wala sang performance may kaltara sa pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Pistado! Kung ano siya performance, siguro tani nagkaradakpaning mga 32 bilog ni. Pistado! Kung nagkaradakpaning iban nga mga luga, ang iban pagin nga mga kwande, nga mga Pistado! drugista diri sa syudad sa Iloilo, mga kabistado. Pistado! Damo-damo mo sa mga nagkaradakpan diri. Pistado! Utang tabi, operasyon ini sa ngato sila nga provincial o kon regional police drug enforcement unit. Pistado! Pero, sa mga kasubong sini, hindi man na pwede nga wala sila sang mga koordinasyon. Pistado! May mga koordinasyon man na, Philippine Drug Enforcement Agency, gani, gina-coordinate. Pistado! Ayan, Iloilo City Police Office, mga kabistado. Pistado! Normal na, mayara na, normal lang na. Pistado! Pero, diri sa aton, mga kabistado, sa syudad. Pistado! Amo ning aton nga dapat nga istoryahan gid. Mamasyar ko na si mo, Kernel Makachimpo. Pistado! Kay istoryahan ta, ining may kangta na sa maging pang-recall nga mga pulis. Pistado! Na involved sa una sa illegal nga droga, ara na subong, Ara na subong sa sensitibo nga posisyon, sa sensitibo nga mga departamento sang Iloilo City Police Office. Pistado! Ikibot ka lang basip la kadlaw bla.
Kibot ka lang base bla kung nalamon ka na bla. Bistado! Kibot ka lang base kung instead may kabistado nga may pagka independent minded ka base malamon ka na pila kadlaw bla kagibot ka lang. Bistado! Yunis ni garapon na latom na galising illegal nga drugang bilog nga syudad. Bistado! Kay nga ini sila nga mga tawo, no? Naanad na ni sila ining mga pulis nga naanad na ni sila sang protect damo nga kwarta. Bistado! During the time sang chimpo pa ni anhing dragon. Bistado! Ti laban-laban ang natingalahan lang naton nga pang-recall ini sila. Sino nagpang-recall sila man? Bistado! Sino pinabalik na di sino nagpinabalik na di sa ilaman? Bistado! Mga kabistadong iban sinidiri, may mga utod nga mga drug pusher. Bistado! May mga utod nga mga drug personality. Bistado! Iban nga mga pulis nga ini Moriones ni Garapon ni Santissima. May ara pa gani isa na nga pagkaisa ya drug personality pagid mo. Bistado! May ara pa gani da nga nagaproteksyon sa isa ka pulis nga nag-awol. Bistado! Nag-awol ining pulis nga ini kay nga kita ni siya nga pirmi upod kag bata-bata sa una ni anhing dragon. Bistado! Subong ari na din nagbalalik na din sa syudad sa Iloilo. Bistado! Mga kabistado, may mga may mga nagapamangko. Sa niya si Pertik Dasig, sila sang intelligence mo ba? Sila Pertik Dasig, sila sang intelligence mo ba? Bistado! Kung hindi lang ba Dasig intelligence ko, tingunit tani sang una na timbog na ko sang una sang chimpo ni anhing dragon. Bistado! Kaya may ginpatong na sila sang una sa akong 5 milyon para lang matimbog lang. Bistado! Parte kontra sa illegal nga druga sa pangampanyata. Bistado! Subong ari naman balik naman kita liwas puno ni man nga. Bistado! Kay naganis Tatay Digong, no? Tiko mo kay wala ni si Tatay Digong, dawin na sandigan ng aton nga mga pulis nga mga matarong. Bistado! May mga pulis pa man kita nga mga matarong nagapangampanya tutuon kontra sa illegal nga druga. Bistado! Galing wala na sila sandigan. Kabalo naman kamo kung nawa katabo subong kung parte sa padamo-damo kwartang paghahambalan. Bistado! Inkwentrohon mo ang drug lord mga kabistado. Yawan ka, bisan ano ka pa kalabting nga pulis, bisan ano ka pa kastig nga klase sang kernel, general, major, kapitan o kon rank and file klase sang pulis. Bistado! Enkwentro mo drug lord na mo damo kwarta. Bistado! Gastuhan niya katurutudo para nga magguba ang pangalan mo ang gagwada karon nga ikaw pang traidor. Bistado! Ang magwada karon nga ikaw pang traidor, ang magwada karon nga ikaw pang malain. Bistado! Dumduman nyo sang una sang pangampanya kita kontra sa illegal nga druga. Bistado! File kaso sa akon sa alias Dragon kag iya nga asawa. Bistado! Coverage sa mga taga radio station nga mga iban. Bistado! Nga mga bayaran man, mga iban nga mga media nga Bistado! mga gin-coverage pa nila mo mga nagpapriskon pa ya sa alias Dragon. Bistado! Papriskon siya antes mag-file kaso. Bistado! Ang iya nga abogado, Moriones si Rapon, labting abogado. Bistado! Abogado sa mga artista, mga furton nga apelyido, bla. Bistado! Ang Moriones ni Garapon ni Santissima, Pagpatawag priskon, mga kabistado, no? Gina-coverage halin sa ila balay, ang pag-file sang kaso hasta pakadto sa Hall of Justice. Grabe nga full coverage sa mga media mo, ining mga kwan bla. Mga gapa tinlo-tinlo nga mga media bla. Bistado! Hasta subong gapa feeling matinlo sila gyapon bla. Bistado! Hasta subong feeling matinlo nga sila nila tinlo miya. Ngampanya magkami kontra sa illegal nga druga. Singgit nila na sang si Tatay Digong na nagapungko. Bistado! Pero sang wala pa sang una nagapungko si Tatay Digong, pati kita nga nagapangampanya kontra sa illegal nga druga, ginabakol nila nga midyaman man sila para lihom lang kami nga midya. Bistado! Pakulon kay natulog-tulog kag hambalon kuno nga irresponsable nga klase ka broadcaster. Bistado! Irresponsable nga klase ka komentarista. Bistado! Sinong irresponsable? Ako kung kamo? Bistado! Nga mga kwartabol kamo? Bistado! Ti subong ari subong kay nagbalik naman ang kuntang, nagbalik naman ang illegal nga druga, nagdamo-damo naman ang illegal nga druga. Abi tuduhin nyo balbal da. Bistado! Tuduhin nyo wakal da kay may mga kuan kamo, may mga radyo kamo, akon Facebook lang niyo. Bistado! Abi tuduhin nyo wakal, tuduhin nyo waswas da. Nga kun pa sugiron kamo sang una. Bistado! Di hamak nga daw kun pahambalon kamo. Daw nangin mata
Waigi kamo parte sa pagpangampanya kontra sa illegal nga droga nga mga yudikaka kamo. Pistado! Oh, puro na kamo sugit tanan. Pistado! Baba nyo, puro na tanang kwartahan sa illegal nga droga sa nguna. Pistado! Mako mo na i-coverage nila tulo-tudo kay kuno, hindi kuno mayo ang klase kahangkurman. Pistado! Oh, te, mga kabistado. Pistado! Sa nga mo sadto nga chimpo mga kabistado ko pangampanya kita kontra sa illegal nga droga. Pistado! Damo-damo sa nag-claim pagpungkon tatay digong. Pistado! Sila ga-claim mo sila grabe amon pangampanya di mo nimo to. No? Mga tikalon ba ka mga hambog nga mga tawo? Pistado! Oh, tapos i-claim nila ti karon ara nagbalik naman ang puwerte nga illegal nga droga diri sa ato syudad sila. Abe, lusuban nyo abing bakaw be. One time abe katuy nyo tong bakaw, lusuban nyo to. Katuy nyo to si Max Alvarado. Pistado! Katuy nyo to si Kapitan Alvarado. Pistado! Oh, kag tuduhin nyo nga barakang to. Na naton kami di ang mga kampanya kontra sa illegal nga droga. Pistado! Oh, kay total isa sa mga kurman nyo, haramanda. Pistado! Star! O hindi bla? Oh, amo na. Pistado! O hindi bla? Natuduhin nyo to pangampanya! Kaya Pistado! to pertikta mo, legal drug subong sa kwano? Pistado! Ah? Sang una, pasugiron kamo nga mga yudikaka, kamo na mapatay, kamo na si mga tikalo, di man siya hambog kamo, gapangampanya kamo kontra sa igal nga droga. Pistado! Pero sang kita nagapangampanya, di coverage nyo, tapos maapin pa kamo to sa drug lord. Pistado! Hambalo nyo pa nga ang kurman nga nagapangampanya kontra sa illegal nga droga, irresponsable nga ang kurman. Pistado! Oh, hindi bla? Oh, ti subong arena, sadya na ni. Pistado! Oh, tuduhin nyo, pasikat na kamo subong kay arana. Pistado! May radyo kamo, dagko transmitter nyo, kami wala transmitter. Pistado! Facebook lang ni amon de. Oh, hindi bala? Ako yung mga kabistado, ya. Gusto kay paibalo sa inyo ni ngalis ang una, ya. Pistado! Panindugan sa pagpangampanya kontra sa illegal nga droga, panayon gyapon. Pistado! Amo nang pamangkot naton subong sino ang nag-recall sini sa mga pulis nga ini. Pistado! Oh, kag-ara pa sila sa sensitibo nga posisyon. Ara sila sa sensitibo nga mga departamento. Pistado! Pamangkot gano na di sila nga pinang-recall ni sila sino patawag sila sa ila. Pistado! Ah, sila isang akong nakilala niya bi pamangkotas nanay mo pasita be. Pistado! Jire! Pistado! Sino nga Jire ning botsa siling man si Taman Jire siguro eh. Pistado! Laga guro ni pangitan. Pistado! Oh, hindi bla? Oh, amo na nga until now mga kabistado, nakita nato ng sitwasyon subong sugod sini. Pistado! Gaamat-amat naman sila liwat positioning. Pistado! Ah, subong ang mga naga-claim sang una nga nagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Pistado! Nga mga upunta nga mga media ara, wispyok naman sila. Pistado! Wispyok naman, hipos naman sila. Ano? Nadlok kamo nga madalasa nyo naman ang mga durugista? Pistado! Kay base kung kanugon sa mga kinurakot nyo, nga base kung magkalatumba kamo, kanugon sa kinurakot nyo? Pistado! Para nga mag-alasinso mga pagabuhi nyo? Pistado! Ah, ka mga bata pa sa inyo, yun ikakay ka mga milyonaryo na sa inyo? Pistado! Hindi ka mo nagkwas na? Pistado! Oh, hindi bla? Nan! Pistado! So, amo na sa mga kabistado, sila na punto, ta simple lang. Oh, nahadlok naman kamo magkapangampanya subong kontra sa illegal nga droga ka magkomentaryo tudo-tudo sa pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Ang rason mga kabistado, kay nga nahadlok kamo nga base kung madalahig pati pamilya nyo. Pistado! Man nga, ginapaminsar nyo pamilya nyo. Pistado! Ginapaminsar nyo ang wasdamlag nyo kay nga Pistado! kanugon sa mga ginapangurakot nga kwarta nga base kung mabutang lang sa wala kung magkaratimbog kamo sang mga durugista. Pistado! Sala, yun na kay gabalaton kamo. Pistado! Dan tawakon kami kong gabaton. Kung nasta subong buhi pa ko. Ha? Natawa. Kundi subong buhi pa ko yapon. Pistado! Kay kung nagbaton lang ko, laban-laban disgrasyaman. Pistado! Kasi kung patumtuman makusang pusil kagahambalol niya, sinong boss mo? Sino amo mo? Pistado! O hindi bala? Why na sila sa gisabat sa aton diri mga kabistado? Pistado! Why na sila sa gisabat diri sa aton sa subong sa komentaryo? Tani isang nagdigadi, grabe ni mong. Pistado! Tini nga tulutudon lang nga sila nga, tinagpagampanya man kami pre, amo ni mo to. Pistado! Sila isang ako nakilala, yogers nyo eh.
Pangampanya siguro sang pangwarta. Pistado! Yunis tigarapon ni Santissima, kamo pasugiron, kamo subong. Dantawan nyo pala pangabuhi nila. Tapos subong. Pistado! Ang aton diri nga ulo ultimo kita diri nga pulupungko kaga nagakulo komentaryo di. Pistado! Labtan pata nila, Moriones tigarapon ni Santissima, kamo. Pistado! Oh, mga kabistado. Pistado! So muna karon nga ato sini nga gina-question kay ginaistoryahan karon kay may mga nagalulusot diri sa aton nga mga balita nga may mga sensitibo nga mga posisyon mga kabistado kung departamento sa syudad nga ginpang-reassign ining mga pulis nga ini. Pistado! Ini mga pulis ang una nga involved sa illegal nga droga mga kabistado. Pistado! Sa subong nga hililipos gani ang mga kopdanan mga panawag sini gani panawag sini si ilanin. Pistado! Inang mainstream media kamo. Pistado! Dapat kay mainstream media kamo, dapat kamo turutudo pangampanya kontra sa illegal nga droga kay may kahanginan pa kamo nga ginagamit. Pistado! May on air pa kamo ang akon Facebook lang gini, online lang niya. Pistado! Online lang nga Facebook pero lang tawa nyo bla. Pistado! Tanda mo pa man sa mga sumulunod, tanda mo pa magalantaw sa ato, no? Pistado! Hindi bla? So salamat sa ato sila nga mga viewers, mga kabistado. Pistado! Kuya magambal, way kuya sa duga-duga, bahala na da, no? Manghilamos lang ganita. Pistado! Manghilamos man tabala sa mga kasong importante dire. Pistado! Gasugid lang ta sa matuod. Hindi man ta papabayaan sa Ginoo siguro. Pistado! Kita nyo mga kabistado sang damo-damo agin pang haboy sa akon nga kaso mga kabistado ni kala dismiss man gani ito. Pistado! Nga tibala man sang Ginoo nga husto maginahambal ta mong Pistado! oras naton mga kabistado nakalabo na kita sa 26 minutos sa nakaligad sa alas 12. Pistado! Sa ato sila nga pagpangalagad, no? Ang party sa sining Pistado! ginpahayag mga kabistado sa kundi may ara nga isa ka tricycle driver Pistado! nga tudog ang panginwala ya nga gapangampanya sa or tudog ang panginwala ya nga sang pagdakop sa ila dito nga 32 bla sa mga drugis ang mga kwan bratong mga Pistado! mga 32 kabilog nga mga persona nga nadakpan sang aton nga Regional Police Drug Enforcement Unit. Pistado! Dito mga kabistado sa may barangay Bakhaw sa distrito sa Mandurriao. Pistado! Madumduman ninyo kundi may 20 sitik bilog nga positive sa drug test. Pistado! Tapos may ara nga 5 nga mga wala positive. Pistado! Isa sa mga kwan dito sa mga nag-negative suno sa informasyon. Pistado! Nga gusto naton nga kuhaan gid kag kun matuod gid mga syagid man isa sa mga nag-negative sa drug test. Pistado! Ining tricycle driver mga kabistado nga taga Boulevard. Pistado! Ining tricycle driver nga taga Boulevard sa distrito Sangmulo Pistado! nga nagreklamo gid ni saya nga wala sa sang kahilabtanan inosente gid siya sa ginatawag nga pagpato-pato sa iya sang mga pulis suno sa iya nga ginapato-patuan sa mga pulis. Pistado! Nga ini siya mga kabistado ang nag-visit o kung nagbisita sa drug den. Pistado! Dito sa may barangay Bakhaw sa distrito sa Mandurriao. Pistado! So ining tricycle driver nga ini mga kabistado. Pistado! Ang nagpanginwala gid kag nagpamatugan naghambal gid nga way gisaya sang kahilabtanan. Pistado! Karon gindalahig siya sa pagpasaka sang kaso. Pistado! Karon may mga reaksyon karon ang mga grupo sa mga driver. Pistado! Kay ti ang iya nga ginahambay nga nagdulong lang gid siya sang pasahero mong suno sa panaysayon sang iya nga asawa, nga halin sa Boulevard, may pasahero siya nga duha ka bilog nga nagatrabaho sa call center. Duha ka mga call center agent mga kabistado. Ang gindala niya kagindulong dito sa may Mega World. Dito nagatrabaho sa call center. Mga kabistado, ang ining duha niya ka mga pasahero halin dito sa may area sa Pistado! distrito Sangmulo. Pistado! So pagdulong niya sang duhay ka pasahero dito sa may duhay ka pasahero nga mga call center agent. Pistado! Dito sa may Mega World, pagpanaog sang duhay ka mga pasahero, Pistado! mga kabistado gilayon man nga may nagsakay liwat sa iya nga duha pagid ka mga pasahero na maliwat. Pistado! Kag nagpadulong sa may barangay Bakhaw sa distrito sa Mandurriao. Pistado! Nagpadulong sa may barangay Bakhaw sa distrito sa Mandurriao. Pistado! Sang mga alas 11 sadto sang gabi. Pistado! Karon, amo man ining tiyempo, mga kabistado, nga nagkandak sang
drug by bust operation ang Regional Police Drug Enforcement Unit Pistado! sa pagpamuno mga kabistado sang inang ila sining kwaning head. Pistado! Pag-abot dito, suno sa panaysayon sang driver Pistado! nga ara man lang saya kuno sa tricycle ya, wala man sa kuno ya nagpanaog. Pistado! No? Nagpanaog ang duha ka mga pasahero. Pagpanaog sa duha ka pasahero, diretso dito sa sulod. Pistado! Siya yara man lang kuno sa tricycle ya, wala saya gin pa lakat. Pistado! Ginhold sa sang pulis kay hinambalan nga hindi lang anay maglakat kay para nga madala sa may mga bagay-bagay pa nga ginaistoryahan kag ginahiwat mga kabistado ang sining drug by bus operation. Pistado! Kag pagkatapos adto dito na dayon gindala siya kag ginbutang nga isa sa mga nagadalahig sa ginatawag nga kaso sang visiting drug den. Pistado! Nan, amo ina ang panaysayon diri sang iya nga asawa. Pistado! Kag amo man ang panasayon sinisang complainant nga tricycle driver. Pistado! Karon may mga nagre-react nga mga driver, halin sa tricycle drivers pakadto sa mga taxi drivers. Pistado! Kay sa madumduman sang aton nga mga tagpalamati, damo-damo man sang mga taxi drivers nga mga nagkaradakpan. Pistado! Nga nadalahig sa ginatawag naton nga visiting drug den. Pistado! Ang iban diri nga mga driver, mga kabistado, inosente. Ang iban nga mga driver, hindi gidya inosente kay career pagani sang illegal drugs man. Pistado! But anyway, mga kabistado, unfair man sa ibang tuod nga mga driver Pistado! nga madulong ka lang imo pasahero dira sa may barangay Bakhaw kag kun matabuan iya nga may drug operation o kon drug by bus operation kag matabuan nga ikaw ang driver nga nagdulong dira sang pasahero, mga kabistado, pati ikaw dalahigon sa pagdako. Pistado! Kay ang hambal diri sang hepe sang Philippine or sang inang Regional Police Drug Enforcement Unit nga suno sa iya once nga may ginahiwat nga drug by bus operation Pistado! kag ikaw ang makita sa vicinity area sang ginahiwat nga drug by bus operation, ilabi na gid ko may drug den, dakpon gid ikaw kag dalon kag dalahigon sa kaso nga visiting drug den. Pistado! Ti hambal sang mga taxi driver ka sa mga tricycle driver, sila nga ti unfair man na samon. Pistado! Kay nga nagapakita lang na karon nga ibalibaran namon, mabalibad kami amon iya sa mga pasahero namon, labi na gid kun magpadulong sa Bakhaw. Pistado! O hindi ba na? Kaya ang kalabanan sini mga kabistado Pistado! nga kung magsakay sa taxi ang mga pasahero, waay man ga pamangkot dayon ang driver kung diin mapadulong, hindi bla? Pistado! No? Pagsakay, masakay lang dayon. Pagsakay, amo pa pagpamangkot din ka mo, boss, makadto, boss. Pistado! Nakasakay na karon ng mga pasahero. Paghambal ko nga barangay Bakhaw, hambalo sa taxi driver nga, hindi ko to magdulong Pistado! Delikado to ya, naog lang ka mo na. Pistado! Naog lang ka mo ding, itala mo tibang salakyan, kay hindi ko to yung magkadto, budlay na, dakpan ko to karon. Pistado! Hindi ba? Hindi pwede maliba driver na, violation ina sa LTO. Pistado! Violation ina sa LTFRB. Pwede ikaw, mga kabistado, Pistado! nga mawadaan lisensya, ka mawadaan sang franchise, ang imo nga taxi, kung pananglitan nga i-report ikaw sang mga pasahero nga ginbalibaran mo. Pistado! Ti amo ina karon nga nabutang sa tunga-tunga yang ato sini nga mga taxi drivers. Pistado! Kaga nga ato sini nga mga tricycle driver Pistado! nabutang sa tunga-tunga nga ti, like for example, may pasahero ka padulong dito ya sa may barangay Bakhaw. Pistado! Hindi kay mo iya magkwan, hindi kay mo iya sunod, hindi kaya magdulong to kay tungod nga barangay Bakhaw. Pistado! Nga base kung may ginahiwat to nga drug by bus operation, madrahig kay mo to. Pistado! Pareho sa natabo sining isa ka-tricycle driver nga nagreklamo gid. Pistado! Now, ano ang sabat ni Barangay Kapitan Max Alvarado ng Pistado! Barangay Kapitan Jewel Alvarado? Pistado! Ang hambal ni Barangay Kapitan Jewel Alvarado Pistado!
nga siling niya, hindi nagpasalig si Kapitan Alvarado. Pistado! Hambal ni Cap Joel Alvarado, siling niya kamo nga mga kwan, Pistado! nga mga driver sang tricycle kag taxi, Pistado! hindi kamo siling niya magkabalaka. Kay kung magsulod kamo diri sa amon, Pistado! sa barangay Bakhaw, nga magdulong sang mga pasahero, Pistado! kami mismo nga mga barangay official makapamatuod kag makatestigos Pistado! nga nagdulong lang kabuya sang pasahero kag isa sang mga Pistado! ginahambal diri ni Barangay Kapitan Joel Alvarado nga sila niya kung magdulong kabugani sang pasahero diri, no? Pagpanaog sila niya sang pasahero diri sa Barangay Bakhaw, kwaon nyo plite, lakat kamo dayon, hindi na kamo magpundo pa, hindi na kamo maghulat pa, kag hindi na kamo panaog sa tricycle nyo, kung sa salakyan nyo, amo man sa mga taxi driver. Pistado! Pag-abot ninyo sa Bakhaw, pagpanaog sang pasahero nyo, kwaan nyo lang plite. Pagkwa sang plite sa pasahero, pagpanaog sang pasahero, hindi na kamo magdulog pa kung wala man lang sang may pasakay nga pasahero. Pistado! Automatic lakat kamo dayon. Pistado! Kay nali magdulog pa kamo da, buot silingon mga kabistado, no? Nga ginahulat mo pang pasahero mo, may tendency nga masalaan ikaw, Pistado! nga upod ikaw sang pasahero nga nagsulod to sa drug den. Pistado! Di blabogin man ha? Oh? Masalan ikaw nga ti ginulat ito guro kay mayupyop lang to kang mabakal siya bo pagkatapos balik man to masakay na yung liwat ni taxi niya upod din sila guro. Pistado! Pero kung ang insakto sila dira, ang imuon nyo muna na kasimple, hambalo nyo na tonteryo. Oh? Bayari lang ko, ngita ka lang liwat niya karon sa salakyan mo liwat, hindi ka niya magpahulat sa akon kay Pistado! oh, pagkatapos na hindi mo nga panaog yan daladiya yung pliti, pagkatapos panaog din niya, kuha ka lang galing karon liwat niya sang salakyan, hindi bla? Pistado! Hindi kay pahulaton mo pa kuha ko na iya. Pistado! Oh, hindi bla? So mo na lang gid na. Oh, so daw okay man ang punto ni Barangay Kapitan Joel Alvarado, hindi bla? Pistado! Oh, ang punto ni Kapitan Joel Alvarado daw okay man. Nga hindi ka siling mangin isa ka risky, no? O kung risgo sa mga driver nga magsulod dira sa may barangay Bakhaw. Kung ang imo nga pagkadto dira iya wala sang ginatawag nga wala sang iban nga tinutuyo kundi madulong kag gid lang nga sang pasahero. Wala man guro sang pulis nga magdakop si mo da. Pistado! Bla? Kay nagdulong ka malang imo sang pasahero mong Pistado! Alam mo na karong balibaran ng pasahero, na karong kung balibaran mo ng pasahero. Pistado! Ilabi na gid sa mga taxi nga ini. Balibaran mong pasahero nga magpadulong sa may barangay Bakhaw. Pistado! Pagkatapos mga kabistado, kung i-report ikaw sang pasahero sa LTFRB, Pistado! laban-laban duhagi ang madula. Number 1, kansilahon ang imo nga franchise o kung prangkisa bilang taksi. Pistado! Di pala mungol na sang operator. Amo nang hambal mga kabistado ni Mr. Perfecto Yap, ang presidente sang ATOP o kon Association of Taxi Drivers Operators, mga kabistado. Pistado! Amo na. Pistado! Ngati, siyempre, pala mungol sang tag-iya sang taksi o kun operator sang taksi kay nga kansilahon ang imo nga prangkisa. Pistado! Isa na ka mortal nga sala sang ato sini nga mga public utility vehicle. Pistado! Nga balibaran mo pasakyon ang imo nga pasahero. Ilabi na gid sa mga taksi o kun mga public utility vehicle. Pistado! Mga kabistado, so isay na sa mga mortal nga sala sang mga sa mga public utility vehicle nga balibaran mo pasahero mo. Pistado! Dali pasahero mo mag-report sa LTFRB, laban-laban kansilar kakas ang imo sini nga franchise. Ikaduha, pati ang driver maapektuhan. Pistado! Kaya hasta ang iyang driver's license, Pistado! base kon ikansilar man sang LTO kon Land Transportation Office. Pistado! Kundi dako nga perwisyo sa mga driver gid man, hindi bala? Pistado! That's why insindihanay lang ni. Kaya nga aton gusto taman nga
maubos pangampanya ka maubos taltal ang mga drugista diri sa syudad, ang mga drugista diri sa bilog nga syudad sa Iloilo. Pero hindi man pwede mga kabistado, no? Hindi man pwede nga ang mga inosente madalahig sa aton sini nga pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Bistado! Amo na dapat ang ato sining imoon. Bistado! Di ako yan daw pabor man ta sa ginambal ni Barangay Kapitan Joel Alvarado. Bistado! Nga siling niya, kung magdulong man lang kamo sang pasahero sa Barangay Bakhaw, Bistado! pwede nga hindi iya kamo magkwan, hindi kamo magkabalibad, dulong kamo. Bistado! Basta pag-abot nyo to, kuhaan lang plitis ang pasahero mo, lakat ka na yun, hindi ka naman naog sa tricycle mo. Bistado! Hindi ka naman naog sa taxi mo, no? Bistado! Hindi bla? Lakat ka lang na yun. Pull out ka na yun. Bistado! Kay basir tabuan karon nga may drug grade na maliwat kag madalahig ka pa imo da. Bistado! Kung nagdulog ka balay sa pasahero nga manaog ka pa isimo sa lakyan man, di bla? Labi ni kung taxi ka. Bistado! Di bla? Or nga hulaton mo pa. Bisan magambal pa na karon ng pasahero nga hulatan ko dali lang gid. Bistado! Balo mo hindi bayad ka lang ni daan kay malakat kuya, no? Ngita ka lang galing karon sa taxi na maliwat kung sa lakyan mo. Kung magwa kay damo sa lakyan da. Bistado! May mga tricycle da, may mga tricycle da padulong ka sagwa sakay ka na yung taxi, hindi bla? Bistado! Muna ka simple para nga hindi ka mo yung madalahig. Bistado! Ayos. Wala sige. Oras naton mga kabistado, nakalabor kita sa 41 minutos na kanigat sa alas 12. Shout out na sa aton nga mga viewers. Sa Radyo Bistado naton nga mga viewers, unahon naton si Dailin Gamusa. Shout out, no? Peter Standarte, Jimmy Canido, kay Jod La Cuesta. Good morning sila niya kabistadong John, watching from Lapus District. Kay Nair Zivak. Good morning idol. Ano hasta subong may bird flu pa di sa Panay? Kay kami naga-ship sang manok pang bulang na gabuhi sa amon. Daw masakit na gid nga ubra ka DA sa amon. Gutom na gid kag grabe nagid talamak ang kurap. Sige. Ang imong reklamo ni noted, no? Si saon tang Department of Agriculture mangkuton ta kon ara pa ang bird flu, no? Kag kon ano ang mga dapat ngay moon kung magbiyahe kamo sa mga manok nyo. Okay? Sa kay Ayan Buin Cochilio, mayong odto idol, inang lantaw ko live mo sa San Pedro Mulo. Pa-shout out idol, salamat. Okay kay Ayan Buin Cochilio da, shout out. Kay Jose Nathaniel Malvar, good day to the Inter Radio Bistado family and Sir John C. Thank you, good day man, no? Sa kay Jose Nathaniel Malvar. Kay Romualdo Ang, good afternoon Idol John, advance happy heart day. God bless as always. Same to you, no? Sa kay Juans Ricapor Cadorna. Nya morning Idol John, subong pagid ko kapamati si imo ba? May na adop mati ka na, no? Monday to Friday. Kay Hermi Catalonia, good morning Sir John. Si Ayan Buin Cuchillo, sila nga subong niya may salakyan ka or motor ka, makauyab ka na idol. Grabe to, no? Sakay Kagawad Jojo Crucero, Kagawad, may hapon. Shout out, no? Dutch Bizarre Valentine's Day is a byproduct of a perverted mind. And it's a no-brainer. Sa kay Yologo Aguado, sakto kagid Idol John. Kay MJ Tiloy Galarpe Calambro, Idol yung tamyaw sa kay bro ko nga si Meryl James sa Azucena. Kay Ricky Gascon, mayong udto mayong hapon. Kay MJ Tiloy Galarpe Calambro, mayong udto Idol. Kay Rhea Capanas, kag iban pagin naton nga mga viewers, no? Sa Radyo Bistado, diri kita sa GCNL, no? Sa John Kapulot News Live, why na? Okay na niya sa piyak ni di nang GCNL taga man. Ari guro, ari pagliw, diri ta malantaw sa ato sining nga mga viewers sa GCNL, no? Sa John Kapulot News Live,
Sa kay Dailin Gamuza, shout out idol, listening and watching from Taiwan. Kay Jimmy Canido, mayngod to. Sa kay Stanley Valiente, no? Mayngod to man. Kay F. Cormida, happy weekend, Idol John, good morning. Marinette Manikan, good noon sir, power. Rexy Burgos is watching, thank you so much. Jose Nathaniel Malvar sa Davao, no? Thank you. Kay F. Cormida, kay Mimia Lumibaw, mayang hapon man. Verna Salvilla, kay Rhea Capanas, Laila Altelio Iroche, siling ni Verna Salvilla, siling nga house and lot idol. Anong house and lot? Ano tong ginahambal niya man? Sige lang pila kadlaw kung magdamo kwartatam, bakal na ta house and lot man galing daw hindi tigid kaya ni. Mayakon pero sa mga amigo mo to spiyakay, no? Mga house and lot ya kaya nila, bakal sila sang bagong salakyan kaya nila. Damo sila kwarta mo, damo sila kinurakot. Kay Hersley Marais or Mirais, good afternoon. Inang shout out kay Kabayaw Junji, Ruby Di Villamusada, shout out man. Kay Mercedes Malquerido, kay sino pa? Si Marty Salapantan, sila ni Jose Nathaniel Malvar, sila niya that specific scented paper is called stationery paper. Ay, correct, no? Stationery paper, gini. Namo na sang unang amon ginahimo. Gabakal pa kami asang stationery paper para nga makasulat kami sang love letter para sa amon nga gina-idolize nga uyab. Amon na sang una ginahimo namon, no? Kuha na saya ng hamot, no? Hamot na sa nga stationery paper, mga kabistado. Sa buong wala na. Kadto ka sa mga bookstore, sa mga baligyaan, sa mga, like for example, mga national bookstore, ngita kasi na sang inang mga stationery paper nga ni, hindi ka nakita ni. Sang una, uso pa na sang una mga slam book, mga kung ano pagid na, hindi ba? Subong yaway na, no? Cellphone, ang ara sa cellphone, tanan-tanan kumplito man. Okay? Excuse, no? Sa kay Marty Salapantan, mayang udto man, kay Yulina Arancilio Alcorin, shout out kay Marty Salapantan, good day Idol John, watching live from Bahrain. Okay? Kay Laila Altelio Iroche, kay Elisa Halmas, kay Dindin Espinosa de los Santos, yum siya. Si Neo Hill Gunay is watching. Kay Feliciano Ripusar, watching from Dasmariñas, Cavite. Okay. Laila Altelio Iroche, kay Bonifacio Aldabon, kay sino pa ding iban din, Narciso Bolivar, sininga diin ten makadto na sila dito para mangampanya. Siling ni Laila Altelio Iroche, kay Mercedes Malquerido, Yolanda Diamante, shout out man kay Josephine Diaz, kay Milski Aranita sa Malati, Manila, na watching from Malati, Manila. Oh, magandang hapon po dyan sa mga nakikinig at sa mga nanonood, no? Dyan po sa Malati, Manila. Okay? Sa kay Basilio Espijo, good noon, watching from Angeles City, Clark. Oh, aripagino. Oh, sa mga taga Clark dyan, magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong pagkikinig or sa inyong panunood. Kay Lydia Tahonera, kay Aris Okbenya Bernabe, watching from Mambusaw, Capiz. Oh, hi sa mga taga Mambusaw da. Hi, kamusta inyo? Adlaw da. Hi, ano inyo ilabas? Okay, Stone Alahar. Idol, ngayo ko cellphone number kay pwede kay tagaan ta ka info ayos. Okay, gaan ta ka number. Sa kay Neo Hill Gunay, watching, no? Thank you. Sa mga nagakuan gali, sa mga nagapadala sang
inang stars, no? Thank you so much sa mga nag-send sang stars sa aton. Bistado! Mga kabistado, no? Salamat kid sa inyo sila nga bulig sa amon sa pagpadala sang stars o kung pag-send sang stars. Bistado! Dili sa ato sila nga pagpangalagad mga kabistado. Bistado! Sa ato sila nga mga kautor, sa ato nga matag pramatay, prober kita magbalik sa mga balita kag information. Bistado! Dali sa ato sila nga mga reporters, naligidang chimpuna sang pag-inom naton kapag tumar sang Everyoung Capsule. Sa mga kauturan naton dira nga may mga problema sa balatian. May mga problema kabalabalatian sa inang insomnia, high blood, diabetes, ulcer, bisan pa mga cancer nga benign man o kon malignant, mga kabistado, no? Iban pagid nga mga balatian, no? Ilabi na gid, no, sa mga may problema sa ikayong lawas, most especially sa mga nagaluya pirmi ang lawas, mga kabistado, yari na ang pampapagsik sa aton nga lawas. Yari na mga kabistado ang Everyoung Capsule. Everyoung Capsule may mga benepisyo nga mahatag sa aton. Number 1, firing of neurons o kon ang pagpitik sang sentido para manami ang electrical signal halin sa aton utok palibot sa bilog nga kalawasan. Manami ini para sa pagparaminhod sa aton nga kamot, braso, mga hita kag tiil. Heart contractility o kon pagpitik sang tagipusoon, manami nga blood flow sa aton bilog nga kalawasan. Kung manami ang blood flow sa bilog nga kalawasan, mangin manami man ang aton sini nga pagpaningkay-singkay, most especially ang sexual function sang mga kalalakinhan. pH balance, ang aton nga body fluid ginahimo niya nga slightly alkaline. Ini makabulig nga manginhoben ang aton nga cells kag sa balanse nga pH hindi kaya magkabuhi sang mga free radicals, virus kag mga bakterya. Number 4, muscle contraction o kung nagapabaskog sang aton nga mga maskulo. Number 5, cell regeneration o kung ang pagpali sang aton nga kag pagpaayo sang aton nga mga damage nga mga cells o kung ginatawag naton nga body repair. Amo na kun nga gintawag siya nga Everyoung Capsule, bangod mga kabistado nga magapabilin ang aton nga lawas nga hoben tungod sa ginatawag naton nga body repair o kon cell regeneration. Makabulig gid ini sang maayo sa aton nga immune system, nagapabakod bangod kay ginamarkahan sini ang dapat nga eradicate o kon kinahanglan tapnaon sang aton nga mga antibodies. Dako man nga bulig sa blood sugar kay may-ari ini siya nga calcium. Ang calcium nga unod sang Everyoung Capsule nagabulig ini dikta sa pancreas nga magpagwa sang insulin para balansihon ang aton nga blood sugar. That's why tal-tal ang aton nga diabetes. Nagapabakod man sang aton tanom o sa ato sini nga tanan-tanan nga mga katulanan, no? Gani ang ato sini nga mga katigulangan kinahanglanon ta pabakuron aton tulan kay isa lang kabali kun ligto sa atong atulan pinakataas nga tiner sa kalibutan 3 bulan. Okay? Number 9, may mga nagapamatuod nga maka-assist gid nga ini siya ang nagabulig sa pagpaslim o kon pagpaniwang sa aton kay nagabulig ini sa pagburn o kon pagtunaw sang aton nga mga tambok. Gani sa mga tambok na gusto magpaseksi, mga kabistado, gamit kita sang Everyoung Capsule. Akon nga pamangkot kamo, gambal kamo nga Idol John. Paano nimo siling niya, no? Idol John, paano ikaw na-maintain mong lawas mo nga wala ka nagtambok kay nagaedad ka na? Ang kalabanan nga nagaedad ka tambok mo. Nya imo nga ang na-maintain mong lawas mo kag ang kapagsik sang lawas ara. Ang akon nga sekreto mga kabistado, simple lang. Everyoung Capsule ang akon ginatumar kada adlaw-adlaw. Ang himuon nyo, sa aga antes ka mo magpamahaw, mga 10 minutes before meals o kung pamahaw, inom na kamo nga daan sang Everyoung Capsule. Nami gid kun 2 ka kapsula kada aga. Akon ginainom ko na 2 ka kapsula kada aga. Bilog na nga adlaw. Kung gusto mo pagid nga magdugang pagsik mo, dugang ka na maliwat inom 2 pagid ka kapsula sa gabi antes ka magpanyapon. No? Pwede ka mo makainom sina. Pero kung daw medyo pigado ang budget kay ti although barato malang ni siya tag 14.50 malang ning kada kapsula, ti pwede nga duha lang niya kabe sa isa kadlaw ayos na ikaw mga kabistado. Ha? Hindi ka mo magkalipat.
Lipatan nyo lang ang inyong nga hinigugma, lipatan nyo lang ang Valentine's Day, lipatan nyo lang si uyabon nyo, hindi nyo pagkalipatan ng Ever Young Capsule, kaya ang Ever Young Capsule, edad mo lang ang nagatigulang. Pero ang inyong kalawasan, Ever Young! Nagaantos ka ba na sang high blood, diabetes, hindi makatulog, migraine, insomnia, pananakit sa lawas, maluya nga kalawasan, mahina nga immune system, kag iban pa, yari na ang solusyon sang imo problema. Magtumar sang Ever Young Capsule. Tungod kay ang Ever Young Capsule, may ara nga mga vitamins kag minerals, agud makabulig sa aton nga lawas, pareho sang firing of neurons, heart contractility, pH balance sang aton body fluid, muscle contraction, nagapabakod sang aton mga katulanan, cell regeneration o kun body repair, nagapabakod sang immune system, nagabalansi sang aton blood sugar kontra diabetes, kag nagapaseksi sang aton lawas. Gani ano pang ginahulata? Mag Ever Young Capsule na. Tungod sa Ever Young Capsule, edad talang ang nagatigulang, pero ang aton kalawasan, Ever Young. Ever Young Capsule, ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young Capsule, ikabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Ever Young Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Ever Young! Ang aton kabuhi isa lang. Gani dapat naton amligan. Magtumar sang Ever Young Capsule. Ang Ever Young Capsule puno sang vitamins kag minerals nga nagabalansi sang aton blood sugar kontra diabetes, high blood, nagapabakod sang aton katulanan, body repair, nagapabakod sang immune system, nagapatig-a sang luyat-yat nga manoy kag iban pa. Ever Young Capsule, edad mo lang ang nagatigulang, pero ang kalawasan, Ever Young. Ever Young Capsule, ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig bag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Ever Young Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Ever Young! Mga idol, nakahibalo-bala kamo kung nga nagapabilin nga bataon ng lawas ko? Ever Young Capsule ang sikrito ko. Kaya ang Ever Young Capsule, ginabalik sa normal ang nadamage naton nga selula agud magapabilin kita nga bataon. May kumplito nga mga vitamins kag minerals nga kinahanglan sa aton lawas agud magapabilin nga babakod ang aton nga immune system kontra sa anuman nga klase sang balatian. Gani mga idol, mag Ever Young Capsule na kamo. Kay sa Ever Young Capsule, idada lang ang nagatigulang, pero ang aton kalawasan, Ever Young. Ever Young Capsule, ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig bag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Ever Young Capsule, edad mo lang ang magatugang, pero ang kalawasan, Ever Young. Bistado! Nagatalakay! So mga kabistado, na batian ang ato sining pasayod sa Ever Young Capsule, no? Sa ato sining mga kauturan, sa ato sining mga tagparamati sa ato mga kauturan. Bistado! Ay hindi ka mo magkalipata sa pag gamit, no, sang Ever Young Capsule. Bistado! Kung gusto magbakal sang Ever Young Capsule, baklan ninyo sa tanan-tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Bistado! Sa especially sa butika Ilonggo, no, kag lakip na sa Socorro Drugstore, kag sa iban pagid nga mga butika diri sa syudad sang Iloilo kag sa bilog nga probinsya sang Iloilo, Bistado! probinsya sang Guimaras, may ara na kita nga Ever Young Capsule. Bistado! Gani di ka mo makalipata, Ever Young Capsule, edad nyo lang ang nagatigulang, pero ang aton kalawasan, Ever Young. Bistado! Kung may pamangkot ka mo dugang, pwede ka mo makatawag kung makatext sa 0999-675-1080. 0999-675-1080. Bistado! Ayos! So ala, sige. Mga kabistado, sa ato sila nga pagpangalaga this time, daligid lang kay acknowledge na to ng iba na to sila nga mga viewers diri sa ato sila nga pagpangalagad. Sa kay Ricky Gascon, shout out. Ria Capanas, shout out. Kay Basco Leo, damo naman nagabaligya sang Shabu Idol sa Iloilo City, ta. Amo gani. Sa kay Ria Capanas da, ihada, may ngapon. Kay Salvador Tabor, Idol, good PM, pa shout out man diri sa Tabor family ni Paning Idol. Tabor family ni Paning Idol. Okay? Kay inang AMG Tiloy Galarpi Calambro, sila nga Idol John, hindi na uso ang love letter, uso subong cellphone nga gamay kitar, tabo dayon. Si Bert Espinosa de Monteverde, sila nga Idol, good PM, pa shoutout ko lang sa tanan-tanan nga mga staff sang Santa Catalina kag member. God bless. Okay? Kay Pilaes P. Gary, batian ko naman liwat si Idol JC.
banati sila. Oh, ara nagamamat na sila damo. Nang damo gali way kabalo nga naga-program kita kun udto no. Kay Jessery Obregon Binhamin. Sir, patamyaw kay tatay nga nagapamati sa imo program, Ismael Obregon. Okay. Kag diraman sa kay tatay Salvador Cordero da, tatay. Kay tatay Salvador Cordero, mapasinsya gitaya, nabigo kugid ikaw sang kagahapon, way ko kapalapit gida sa imo, kay daw alang-alang gid ang ato sini nga tiyempo, no? Anyway, don't you worry, tatay Salvador Cordero, no? Maka-tiyempo kay maka-tsansa, bisan wala fiesta sa haro, makadto ko na sa imo balay, kay pamasyaran ko gid ikaw dira, Pistado! Sa kay tatay Salvador Cordero, da kag sa iya nga mga apo. Pistado! Mayang hapon gid, salamat no. Sa kay Noy King Pugaw, shout out idol kay Geraldine Borja. Okay sige. This time mga kabistado, ari pagili sa piyak kaliyo. Si sining iban nga way tama. As kay Migo Nonoy Gabayron galino kay Gina Makuko, kay Abi Tauros, kay Neo Hilgunay, thank you sa kay Stone Alahar, no? Mayong hapon. This time i-check na to ng mga balita na kag information halin sa kay kabistadong Aaron Rifuyo sa mga natipon nga mga balita kag information. Pistado! Kabistadong Aaron sa report mayong hapon, go ahead. Yes, kabistadong John, mayong hapon, no? Yari, no, ang isa ka nagaluntad ng enkwentro sa tunga sa nga ginapasuni, New People's Army, kaga kapulisan sa may Tubungan, Iloilo, no? Ginapasuni New People's Army kontra sa kapulisan sa 2nd Maneuver Platoon sa 1st Iloilo Provincial Mobile Parts Company. Nga naging kwento nga na alas 10 ng gabi, Huwebes, Febrero 1, 2023, sa Barangay Mayanga, nga nagdugay siyang, o kung nagdugay ang pagdailuhan ng isang tiro. Kasunod sa 5 minuto, kag wala man no sa may nasamaran sa Bisadong John, kag nagtaliwan sa kampo sa gobyerno, pasubong man sa NPA. Sa pag-interview naton, sa Captain Puhano, ang hepe sa Tubungan Municipal Police Station, yagin siling Bisadong John, nga antis pa man natabo ang enkwentro, nagagwardya sa lugar, si Police Corporal Guzman, sa detachment sa 2nd Platoon, na nabatian sini ang tinagol sa nido, nga nagapalapit sa ila kampo. Dala siyang pagkatingala, iyagin patigaan sa flashlight sa isang doon. Kaya nakita siya ang isa ka persona na naka-full battle gear, nga may dala siya nga malaba nga sahi sa armas tutang, na nagsulod sa iya hunahuna nga isa nakakontra. Sa sila yun na sinigin na unahan na lang sa tiro nga bilang depensa sa iya kalingon. Sila yun naman nga nagbatang sa tiro ang ginapatuloy ng PAs nga nahamtang sa 50 metro sa Kalayon. Sa diyan sila ang nagaptaptar malapit sa iskulahan na nagkaingod na panimalay ang pangwala sa taho kabistadong John. Pero bakayuhano, sang nabatian sa mga kauptanan ni Guzman ang paglupok sa posible. Nila yun ang mga ini ang nagaplastara sa ilang mga lugar. Kada dari na nagbailuhan ng isang tiro sa sulod ng 5 minutos. Pasalamat ng kabistadong John na sabahin sa tropa. Wala sang may nasamaran. Dugang pa ni kabistadong John, naghiwat na clearing operation sa Pebrero 2 ang aga na. Na-recover nila dari ang 21 kabilog ng empty shell sa 5.50 mm o na millimeter nga gamit sa M16 rifle. Lakip na din ang 7.56 mm nga bala sa Garand long firearm. Subong ang ginahiwat sa Tubungan Municipal Police Station ang padayon nga intelligence monitoring sa lugar matapos ang enkwentro sa tunga sa NPAs kag kapulisan kabistadong John. May lang gani kay alert ang ilang nga mga ang ilang nga mga kaupdanan kundi sila alert laban-laban na disgrasya gid kay lapit na lang gali itong mga armado itong nga ginapatihan nga mga NPA ito sa ilang nga sa ilang detachment. Yes, kabistadong John, no? Amo na gani sulok patay o gin klaro naton sa iya kung anong katuyo sa ginapasunan ng NPH. Pero man sa iya nga lusubon gid siya tani pag mayo lang nga nakabantay ini alerto si Corporal Guzman sa amo kato nga oras kabisadon John. Ba tumay lang gani kay alerto si Corporal Guzman kay kung mga hindi alerto tapos gid sila laban-laban. Laban-laban gid kinakita ni Corporal Guzman nga naka full battle gear, no? Siya pang hindi ka pareho sa ilang
na sa gobyerno, taliwas iniya sa gobyerno, kabisadong John. Kaya mo tigin unahan na lang tiro, in kaso por kaso nga sa unahan sa tiro, kabisadong John. Okay. So far, daw mahina ilang nga intelligence network subong haw nga daw sila balo nga tirahon gali sila tani aw. Amo na kabisadong John kay akon sa probinsya naman niyang bahin, no, tigabi pa lang, no, ang area dira, ang mga panimalay, tulog na. Ang mga tao dira, amo naman niya ang paglibot man isang mga armado nga grupo. Tagmayo lang gani kabisadong John, nga alerto ini si Corporal Guzman sa amo katong oras. Okay. Sige. So, ano karon ang ginahimo nila karon nga mga pamaagi na kay kag sa ila sini nga pangusisa o kun pag pulo pamangkot, ano kadamo ang armado nga ini kag ining mga armado bala nga ini kay sino grupo ini? Grupo imabla ini sa mga NPA? Okay, kabisadong John, siyang na-interview natin na siya, si Ohano, at alimit mo no, sa iya nga dari kabisadong John, nga miyembro ini sa NPA, kag sa nakasugilanon ni sini, si Corporal Guzman, suno sa iya, yara sa 5 ka persona ang kontra sa kapulisan naton dito sa detachment sa 2nd Maneuver Platoon, kabisadong John. Okay. Sige. So, ano pa gid ang iban nga mga balita? Okay, yari kabisadong John, pero kita subong sa may area sa Mandurriao PNP. No, kaya kaina, sa tulo temprano, like mga alas 11:30, manabatang kita nga informasyon gikan sa concerned citizen nga may naulog nga torturing o may nagka-collapse nga boom crane pag naulog ining mga simento gikan sa 7 ka panalgan no sa nga building. Kaya nag-proceed kita sa area, nagpamangkot kita sa gwardiya, pangula kita sang minakuha nga informasyon. No, kag mudring subong ari kita sa manay Mandurriao PNP. So namangkot kita diri, pag-proceed naton, yung pamangkot naton si Sir Amado diri. Kag kung may na-respondihan sila nga insidente nga tangal sing suno sa area, wala pa man. Kaga subong no ara naman tong pulis dito sa area kabisadong John. Kaga nagahulat kita diri no sa impormasyon kung ano ang tema kung siyang pagrosdat dito sa papagulog sa mga simento, kung may napilasan bala, kung may nagtaliwan. So wala pa kita sa impormasyon diri. Kaya wala lang dugay no nagpadto dito ang kapulisan sa Mandurriao kabisadong John. Okay. So, sa pagkatong mo na kapag lantaw, may nakita gin man aw? May aragin man? Pagkanto natin kabisadong John, may mga simento dito nga nahulog. Kag may ara kita dira sa nga laragpay mismo no sa aton, yung padala naton dira. May ara dira sa nga simento nga nahulog sa area sa Torsen no, sa Mega World sa gina-construct nga building kabisadong John. Pero why man siya may nakita nga ano to nga nahulog to ng heavy equipment, why man? So para subong kabisadong John wala pa. So bantayan na naton ini no, i-confirm na naton ini kung mga ragin man sa kapulisan naton. Taga siyang nag-proceed kita mismo to, wala man sang informasyon nga may atag dring gwardiya. Bukod dira cordon ining area kabisadong John. Okay. Sige. Anyway, ang importante alert kita. Pertik dasig sa radyo Bistado subong no. Daw mainstream media man. Bantayan pagit kabisadong John. Nag-contact kita sa may Haniway Municipal Police Station. Okay. May isa ka install lang ni kabisadong John no. May mise na nagapang-limpyo sang balay nila. Pag nasa dapay ining gamit na kung baga na sulod dito ang armas lutang. Ti amoning pa niya nahulog amoning kwan nagdupok amoning 56 years old nga kwan nga babae nga nahulog ang pugakhang nga ginapanagihan sang banaya sang gapanglimpyo sa ti naglupok ti patay gining si 56 years old nga kwan niyo nga misis. Yes kabisadong John amo gina. Okay, sige. Yes, kabisadong John, no? Kag bantayan pag itong ibang balita, diri sa may siyudad, no? Kag probinsya sa Iloilo, kabisadong John. Ngayon naman si kabisadong Aaron Refoyo, basta balita kang serbisyo publiko,
or radyo, bistado. Bistado! Salamat kit sa report ng impormasyon nagikan kay Kabistadong Aaron Refugio direkta sa aton sining Iloilo City Police Office kag sa City Hall naton mo damo sa mga kag iban pagid nga mga balita na tipon niya sa bilog nga probinsya sang Iloilo mga kabistado. Bistado! Oras naton karon nakalabor kita sa 9 minutos na nakaligad sa alauna. Bistado! Shout out liwat sa iban pa naton nga mga viewers sa kay Noy King Pugaw. Shoutout idol sa kay Geraldine Borja, kay Draper Roderick, maayong hapon idol, kay Leia Mahilom, maayong hapon man, no? And sa kay Laila Alteroche, kay Gina Makoko, kay sa kay Sinonoy Syokon, oy, sa kay paring Sinonoy Syokon da, no? Bistado! Maayong hapon, kabalik ka na da sa Kwan? Bistado! Kabalik ka na da sa California? Ba? Bistado! Ka magkita ay isang dinagyang ba? Okay? Sa sini nga mga tiron, i-check na to ng dugang nga mga balita kag information halin naman sa kay Kabistadong Bonnie Sumblingo. Bistado! Ini may kang tanan sa nalapakan kuno sang Montiro to samtang giwat sa kapiestahan sa Haro. Bistado! Tanong tabo sa sini nalapakan. Very check na to ng dugang pagkagiban pagin nga mga information upod kita kay Kabistadong Bonnie Sumblingo. Bistado! Kabistadong Bonnie sa report maayong hapon. Go ahead. May hapon na Kabisadong John, no? Mataway kag jutay lang nga mga aksidente na naglatabo kagapon sa adlaw sa kapisahan ni Candelaria, Kabisadong John, no? Sa gabi, isa iya lalaki upod ang abyan nga nagalakat-lakat, no, sa dalan dira sa may Luna, Barangay Luna, pansang boundary sa San Vicente, no, dira sa may atubang sa malapit sa may Robinson Haro. Kung sa din nagalakad ini siya Kabisadong John, isa iya ka Montiro, no, naglakad sa tiil sang sining nga biktima. Ang biktima naton din kilala kay Nathan James Rivera, kag pumuluyo sang banwa iya sang Haningway, Kabisadong John, no. Nagreklamo ang ining biktima naton sa paglapak sa TL dito pagid nga ging pasarurot sa sining driver sa Montero kag dito nga nalabot gid ang iya nga TL sang guma kag dito nga uraoy sa kasakit ining biktima sang ang nagresponde ang mga katapos ang responder naton sa Kabisadong John kagabi, no? Ang plate number sang sining Montiro, Kabisadong John, nagpaladyo ni siya, no? Ang plate number sa sining Montiro amo na yung HD 388 ang plate number sa sining Montiro. Kung sa din panauga niya man, ang ining biktima, kung sa din talaga sinako ang mga responder nato sa pagatipan sa sining biktima, Kabisadong John, ini siya, wala na matulupangdan, nagpaladyo. Lakat no? siya? Nagpaladyo siya, dahil man, kubog man siya Kabisadong John, no? Nakainom ining driver. Okay. Why na magbalik? Why na ding lagas man sang katapos ang aton nga responder pero wala na maabsan ining driver sang sining Montero, no? Grabe ang pagpadalagan sang iyang sasakyan. Thank you na lang to siya, no? Thank you na lang tong biktima. Pero nahawidan ang plate number sang kwan sang sining sasakyan. Pagabot sang taga Haro PNP ang traffic investigator, ila nga i-check ni sa LTO abot nga malagas ang ining suspect sa paglapak sa sining lalaki nga nagalakat lamang sa may kilid sang dalan na Kabisadong John. Ini sila tani magpauli na sa ilang mga panimalay sa may banwa sa Haningway. Okay pa, kamusta ang sitwasyon sa biktima? At tiging dalato sa kwan sa hospital kay do pakyod itong iya nga kwan nga TL. Kabisadong John. Nalapakan gid. TL man lang ang nalapakan, why man may lang kay why malabot lawas siya? Why malabot ang lawas pero uraoy ito sang sakit katabi Kabisadong John. Sinuabi hindi magkuan man, sinuabi hindi mag-uraoy sina nga lapakon kay mo iya kaguma ka Montiro man sus Moriones ti garapon Santisima. Siyempre mo uraoy kagid lang eh. So gani.
ang kwan ang aton sining pulis ginkuha ang plate number sang Montiro ti na-verify na nila sa LTO kung sino tagiya ka Montiro to. I-follow up natin karon kay nataboy ni nga aksidente mga takla mga alas 10 pasado pasaka no. Kabisadong John. Wayabi. Kaluluoy. Wayabi sang political will ang aton diri nga syudad. Lantawab la to sa Davao. Kabati ka to sa Davao to nga may isa to ka estudyante nga naga-drive sang motorsiklo, babae 21 years old nga estudyante nga babae, naga-drive sang motorsiklo, ginlapak siya o kon gin dalas-dasa kon ginbungguan siya, gin arado siya sang isa ka salakyan. Pagkatapos nga marado sang salakyan, nagpalagyo ang driver. No, pagpalagyo sang driver, tiway gid makita, way gid balan, may plate number wala mo. No? Way tanan. Ang ginimo ni Tatay Digong, simple lang. Si Tatay Digong at tutos Davao mo. Di kaluluoy sa estudyante, patay gitong estudyante, babae pa naman, nag-drive siyang motor. Kami mo kung ano ginimo ang Tatay Digong, kay may political will, kung sabagay, hindi pa sa mayor to. Ang mayor to, bata ya lang. Siling niya, ang kotob sa konsino nga makatudlo, siling niya sang driver, sang salakyan nga nag-arado, sa biktima ng estudyante nga babae nga napatay, hatagan ko sila niya sang 500,000 pesos nga rewards, money. Pagkasunod nga adlaw, ang driver, voluntaryo nga nag-surrender. Surrender siya. Moriones ti garapon ni Santissima. Kuan gali, driver gali siya, kag bata-bata sa sang mayor, sa isa ka banwa dito sa Davao, ti ang driver mismo sang ang mayor mismo amo nagupod. Sila nga dali niya talaga to. Ya tunto ka, ikaw galito nakabunggoy, pusipos ka. Way nabalan. Kun why si Tatay Digong nag-announce kag naghambal nga sila niya hatagan reward money ni ang driver nga makatudlo ne. Laban-laban hinalukan guro sila hindi lang kay reward money di ba si pati hulo ko buka ne. Tikundi surrender. Diri sa aton way na. Diri sa aton way na. Pabayaan lang kita diri. Bahala na daya nga kwan. Kalabaldada. Bahala na daya nga magsulbar ang pulis o kung sino nga natungdan ang mayor di sa sunod Sigulilo. Wala pakialam sa inyo di. Bahala kumudas kabuhi nyo. Hindi ba? Dito yung syudad sa Davao. Tatay Digong yung mismo mong sila niya ang kwan na ang nakabunggo na siya. Ari reward money, pangitaan nyo. Sino makatudlo na may 500,000 timan. Surrender masadayon. Amo na sa ginatawag naton kabistadong bone nga political will. Yes. Di Amo ba? na lang kabistadong John. Kagabi, mayo lang kay ang aton ni mga responder at adasig mag-picture sa plate number sa sining salakyan. Pisar nga wala pa kabot ang investigador sa kapulisan naton nga nalampan sa may haro. Kadasig no sang ilang pag-responde man sa sila nga biktima kabitadong John. Kan manasig man kita nga nagresponde man tito serya agud ipanawagan sa ang pamilya sa siling bata kag dito nga nakatawag ang tiya sa iya kad na kay Koreanay sila kagabi kabitadong John ang decision sa siya nga ma-hospital siya agud nga mabulong ang iyang TL laban-laban balik ito ang talapakan sang iya nga TL kabitadong John mo paglapag ging arangka dayon sang kwan sang Montiro. Nakita man nato kagabi ang ining suspect baramuson ini siyang lalaki lapa buhok. Pagbalikid namon nga pamangkot ang mga responder kundi na ang driver sang Montiro nagpalagyo sa kabitadong John Iway pulis niya nga ging bungguan ang pulis ang pulis why ang pulis why pag-ihold sang pulis anay. May hindi, pulis. wala pa pulis. Kita unang responde. Una responder galing kwan, una responder ang kwan ang medic. Medic, pagkatapos ara man siya gipanaugan niya man ilang tawo yaman ang sitwasyon. Yes. Pagkatapos pagkadugay-dugay samtang naga-concentrate ka bulong ang medic to sa kwan sa biktima, nagpasalipot po saya ka maglakat.
Lipot ko sa maglakad. Ay, kanabi Okay, kasi. nakainom to, hubog. Nakasyat-syat gali. Pista, Oo. pista dahil sa araw. Kita mo lang na. Sige. Kung mga tatay, di ko Oo. na sa mga dabaw na lug na tabo ne. Alaban-laban pa. Siling niya, reward money may na kay para makita to siling yung tuntong burang uson tong lababok to. Amo galing kami sa Long John, no? Oo. Kita pa una to nag-responde kagabi sa biktima, nag-alay ay man kita to kagabi. Di wala mo magkuhan? Wala mo mabidyohan itsura ka kuhan ka driver? Why ko mabituhan? Kanugon kay- Nakatutok ko to kagabi. sa biktima? Antes ko mag-ride, nakatutok ko sa bata kay gating kita sa sang kasakit. Oo. No, king alay ay pa na to kagabi. Antes nabot pagid mga ibag nga mga responder no nga ini nga mga responder volunteer no ni sa Long John no amo man ni amanasig nga mag-responde sa tanan nga mga aksidente din sa syudad sa nga Iloilo Kabisatong John. So amo ini ang biktima gindala sa ospital agod nga ma-x-ray makita ko ano na nga iya kahimpangan sa niya ATL Kabisatong John. So kagabi nagtawag man iya tiya sa aton nga pagpanawagan kung sino man ang pamilya ni Kenneth James Rivera sa may banwa sa Kaniway, bati mga viewers makita nga tanaw kagabi. So padasig lang kami sa Dong John no na dugay-dugay do mga 10 minutes binagtawag sa bata kung sa din nga mapa-hospital lang kita kami sa Dong John ang tiya mismo nagtawag sa iya kami sa Dong John. So amin no ang dako nga balita nga kagabi dugangan pa sang daigod nga internet no halin sang ada at maggabi kami sa Dong John. Sa subong si okay na ang signal sa aton nga cellphone wala na sang damo tawo nga siguro laban-laban sa ako siguro damo tanaw live sa Radyo Bisado amo na siguro nga doon pinot ang signal ng Bisadong John no. So para madulong na to nga balita no kagabi nga naluntad nga aksidente sa kapisahan ni Niora La Candelaria Kabisadong John. Ako naman inyong Kabisadong Guni Sumbingo basta balita sa serbisyo publiko Radyo Bisado. Salamat kid sa report kay impormasyon nagikan kay Kabistadong Boni Somblinggo nakadala sa aton oras mga kabistado. 22 minutos na nakaligat sa alauna. Shout out nato liwat ang iba nato sila nga mga viewers pa nga nag pakigupod diri sa ato sila nga pagpangalagad sa kay Rene Salinel, shout out. Russell Halmas Bulahan watching from Barangay Fabrica, Villasin 1, Sagay City. Hoy. Mayong buntag, may hapon di ay, no? Medyo may pagkasibuano speaking na ni sila dito mong sa area nga nimo sa Sagay. Mayong hapon sa atong mga higalang paminaw ani ang atong padatuntunan diha sa mga taga Villasin Sagay, no? Sa mga taga Barangay Fabrica, Villasin 1 sa Sagay City, no? Mayong hapon sa inyong tanan ha. Og makalugar ko, musuroy-suroy ko diha sa Sagay ha. Pistado! Mangita kog kuan diha no, mangaon kog puso og manaik puso diha. Pistado! Ang puwerte kalami nang gikaon nako anha ko diha sa Sagay. Pistado! Ang akong paborito kanang inasal nga Bisaya nga manok ba. Pistado! Kanang paa no nga gituhog yun unya ginalibod sa kuan. Ginalibod o ginabinta sa kuan sa mga bus o sa mga series. Pistado! Berting namita, oy. Sa Gimarasnon Broadcasting Services, long time no see, sila nga to. Umano, sa Gimarasnon Broadcasting Services da, long time no see, kuno sila nga, ati kita lang tada. Pistado! Magkachimpo, pidi man lagaw kadi sa Iloilo City. Pistado! Magkapulo pangapi kita, no? Sa kay Bonbon gandi sila. Lipat ko mag-switch account ba?
Pistado! Ang Gimara Storm Broadcasting Services kili iyan ni kabistadong Bonbon Gandisila. Pistado! Malagaw ka di sa Iloilo City, masyerde nga pikapita. Pistado! Paring Bonbon Gandisila. Pistado! Pare kung basi kung gusto mo mag-report diri sa Radyo Bistado, way problema ikaw mo namon correspondent sa Gimaras. Pistado! Ayos, wala sige. Pistado! Mga kabistado sa ato sining nga pangalagad, shout out sa ibang paginaton nga mga viewers, sa kay Teresa Gipo, sa kay Bunan Libuon is watching, kay Melski Araneta, good PM Idol, shout out sa family Araneta, sa Barangay Paho, Lambunaw, Iloilo, o sa mga taga Lambunaw da, kay sino pang iban nga way tama basandi, kay way na, o sige So hindi magkalipat sa ato sini nga mga tagpalamate, prober kita magtakop diri sa ato sini nga pangalagan. Pistado! Digit pagkalipati ang paggamit mga kabistado sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Pistado! Para sa mga lalaki naton nga mga may problema sa erectile dysfunction. Pistado! Mga kabistado, ang Bravo Food Supplement Capsule for Men may tatlo ini ka mga sangkap. Number 1 is Cornea crassa, number 2 Jatropha macrantha, kag number 3 is Lipidium miyini. Pistado! Ang panawag nila sinisang Lipidium miyini is Peruvian ginseng. Ang Cornea crassa, Peruvian aphrodisiac, kag ang Jatropha macrantha is Peruvian Viagra. Pistado! So tatlo nga inagin combined mga kabistado nga mga ano panawag siniho ning nga mga ingrediente Pistado! nga sangkap niya nga gintingob sa isa para himuon mga kabistado nga Bravo Food Supplement Capsule for Men. Pistado! Kung daw medyo gatong karo nas manoy mo da kung sa mga komersyal pa nga nabatian ko kinan nagaluyat-yat nga manoy. Pistado! Kung nagaluyat-yat ang manoy mo, patinduga, patigaha, kag paresistensyaha gamit ang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Pistado! Ang Bravo mga kabistado, baklan ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Pistado! Kag para naman sa mga kauturan naton nga mahina ang baga, nagapanigarilyo, problema sa respiratory system. Pistado! Medyo nagatipid ang inyo sila nga pangginhawa, bangod sang problema sa baga. Pistado! Gamitin ninyo sang Vitalangs Capsule. Pistado! Ang Vitalangs Capsule mga kabistado ang mabakal ninyo sa tanan nga mga butika para sa aton respiratory system. May mga vitamins ka minerals nga nagapabakol sa aton nga baga mga kabistado. Pistado! So kinanglanon naton nga panamion kag pakondisyonon permi aton baga kay ang baga naton amo na siya nagahatag sang oxygen sa aton nga lawas para kita mga kabistado ang makaginhawa kag mabuhi sa sining kalibutan. Pistado! Pagkalipati ang tatlo ka mga produkto nga ini amo lang ning gina-introduce ko sa inyo. Way na sang iban pa. Pistado! Hindi na kamo mangita pa sang iban pa, no? Kinahanglan i-combine ninyo sa paggamit mga kabistado ang Ever Young Capsule, Bravo Food Supplement Capsule for Men, kag ang Vitalangs Capsule. Pistado! Ini mabakan ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar, most especially sa Butika Ilonggo. Pistado! Tanan nga mga branches sang Butika Ilonggo, pwede ninyo mabakal ini mga kabistado. Kag sa iban pagid, no? Sa Socorro Drugstore, dira sa may RMC Pharmacy, blada sa may Tagbak bla sa terminal da sa unan sang Tagbak terminal sa may Talipapa. Pistado! May RMC Pharmacy da nan pwede ka mo kabakal dira sang Ever Young Capsule, Vitalangs Capsule, kag sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Pistado! Wala kita tiyempo diri sa ato sini nga pangalagad. May nabilin pa bala kita nga mga viewers nga way pa naton ma-shout out way naman. Okay sige Salamat kid sa inyo sini nga pagpagig-upod mga kabistado diri sa ato sini nga pangalagad. Pistado! Sa ngalan sang ato sini nga mga reporters, upod naton si kabistadong Aaron Rifuyo. Pistado! Upod man kay kabistadong Bonnie Sumblingo. Pistado! Aton nga Diyos Center kabistadong Karisma Lagaw. Pistado! Aton may kabistadong mga technical partners. Pistado! Sa Master Control kabistadong Bonnie Hatiko with kabistadong Richard Merebeles. Ato sining digital platform architect. Pistado! Sa kinandan ako na may abyan sa kahanginan, Idol John Alojado Kapulot. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Pistado! Porsigido magserbisyo, iuna sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong